Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Masobra sa 30 ka mga balay na kalasunog sa sitio Dakutan, Dako, Barangay Mambulak sa Silay City kay nasang kaagahon. Kinahanglan pa nga magrespondi sa mga bumbero gikan sa mga kaipig ng mga banwa kang syudad bangod sa kadako sang kalayo. Isa naman ang report nga nasamaran sa among mga insidente. Yaring report. Sa video nga kuha ni Eric Susper, mabatian pa ang iya paghilbion samtang ginakuhaan sa video ang ilang nga balay nga nagakasunog. Grabe kalayo. Sa video naman ni Brent Prenz, makita man ang mga residente nga wala na sa may nahimo, kundi lantawo na lamang ang ilang mga puluyan nga nagakaabo. Mga pasado alauna kay nasang kaagahon nagsugod ang kalayo sa sitio Dakutan, Dako sa Barangay Mambulak sa Silay City. Kay nasang aga, amo sining eksena matapos ang sunog. Siti sintosa. Ngayon siya ang 126. May mga manug scrap nga masako na nga nagapamakal sa mga scene kag flat sheet sa mga nasunugan. Ang airport security guard nga si Eli Ontanillas ang isa sa mga nagbaligya na lang sa mga scene nga nagkalasunog. 126 pesos ang bakal sa iya sa manug scrap. Ang balay nga amat-amat nga gid patinog kag pundar kag bago gid lamang gid paislan sang atop. 126 pesos na lang ang balor. Imo ni sir, 126? Pila ni value ang worth sa balay? Amo yan ni subong show na lang 126. Wala pa ka bulan ang lesson. Bago lang ni lisen? Masako pa sila sa pagpangukay sa mga nabilin nga mga bayo sa sulod sa nga parador. Nagalaom siya nga makita pa ang gold nga kulintas sang iyang anak, pero natunaw na ini sa kalayo. Kulintas siya, ang bibili ng simen, mapayda. Why nakalapot-pot? Pudpod pati ang kulintas? Si Emma Magapa naman, nagpa-Escalante City lang para magbaligya sang iya ginamos. Pagbalik niya, amo na lang sini ang bilin sa iya nga balay. Wala gid siya sa may nabilin nga gamit. Nagahilibion siya samtang gina istorya nga mabudlay na magpundar liwat sang balay. Ang bitbit niya, ang ginpanagtag sang syudad nga pagkaon kag relief goods nga amo na lang ang nabilin sa iya. Hindi ako papundar ng balay amo na. Waigig ko balay. Waigig ko may nasalbar maskin bayo ko to. Suro sa kay Silay City Fire Marshal Fire Senior Inspector Jovelyn Zamar sa ila record, 24 tanan ka mga balay ang totally destroyed kag 7 ang partially damaged. Alauna 59 sa kaagahon sila nakabaton sa tawag nga may sunog. Alas 2:04 nakaresponde na ang ilang mga fire trucks. Mabudlay ang pagpalong sang kalayo suno sa iya kay tawo lang ang makaigo sa alagyan pakadto sa mismo nga insidente sang sunog. Budlay kay syempre kita mo man to footwalk no gasulod ang aton bumbero gasugat man sila may gasulod man may gasugata may gadala kay imagine bala ko nga mo to ang dalan daw mo lang ginaon daw isa lang kataw magdala gamit tapos sugaton sa bumbero di ba masugatan ay amo na siya charges niya daw kabudlay gin. Nagresponde pa ang mga fire trucks gikan sa Talisay, Ibi Magalona, Victorias kag Bacolod City kay naglabot sa third alarm ang sunog. Ginapanginwala niya ang aligasyon sa mga residente nga nauna pa ang fire truck sa iban nga mga banwa. Sila man mismo gani kuno ang nagpanawag sa iban nga fire station sa backup. Wala lang kuno makita sa mga pumuluyo ang nagresponde nila nga mga fire trucks. Galing lang kay hindi nila makita kay itong sa explanation ko ari di sila sa sulod. Di sila makita ang tao diri dinalagan. Kay di matrap man na sila da. Diri ang bumbero nagpenetrate diri sa origin no ang aton silay. Then silay is to size up no, di size up na nila kundi ang mga next kay nag second alarm kami. Then kung din next din mapwesto ang ma-back up. That's why nag-call di sa station to position here diri nga side ang Talisay and the Ibi Magalona
Victorias, Bacolod, Chamber, Amity, nandiri sila na side, which is diri ang damo tawo. Okay. Ang lugar, ang ginakabigman nga fire hazard kagkabahin sa ilang nga hazard mapping. Sa nagligad nga tuig, may nagluntad man nga sunog sa amuman nga lugar. Pangabay sa BFP nga kuntani, kung pabalikon gid man ang mga residente sa ilang nga mga balay, mabutangan man sang dalan para mas mahapos ang pagresponde sa tion sang emerhensya.